Nagabaton ako sang regalo. I am receiving a gift. Wala ako nagabaton sang regalo. I am not receiving a gift. Nagabaton ako sang regalo. Wala ako nagabaton sang regalo. Nagahatag siya sang bulig. He or she is giving help or is helping. Wala siya nagahatag sang bulig. He or she is not giving help. Nagahatag siya sang bulig. Wala siya nagahatag sang bulig. Nagapangayo ako sang pabor. I am asking for a favor. Wala ako nagapangayo sang pabor. I am not asking for a favor. Nagapangayo ako sang pabor. Wala ako nagapangayo sang pabor. Nagabayad kami sang utang. We are paying our debt. Wala kami nagabayad sang utang. We are not paying our debt. Nagabayad kami sang utang. Wala kami nagabayad sang utang. Nagabalik ako sa balay. I am returning home. Wala ako nagabalik sa balay. I am not returning home. Nagabalik ako sa balay. Wala ako nagabalik sa balay. Nagapuli siya sa probinsya. He or she is not going home to the province. Wala siya nagapuli sa probinsya or wala siya nagapauli or nagapauli siya. Can also be possible. You can also use that. He or she is not going home to the province. Nagapuli siya sa probinsya or nagapauli siya sa probinsya. Wala siya nagapuli sa probinsya or wala siya nagapauli sa probinsya. Nagadayaw ako sa imo abilidad. I admire your ability. Wala ako nagadayaw sa imo abilidad. I do not admire your ability. Nagadayaw ako sa imo abilidad. Wala ako nagadayaw sa imo abilidad. Nagasugid siya sang istorya or he or she is telling a story. Wala siya nagasugid sang istorya. He or she is not telling a story. Nagasugid siya sang istorya. Wala siya nagasugid sang istorya. Nagapaminsar ako sang problema. I am thinking about the problem. Wala ako nagapaminsar sang problema. I am not thinking about the problem. Nagapaminsar ako sang problema. Wala ako nagapaminsar sang problema. Nagarespeto ako sa mga tigulang. I respect the elderly. Wala ako nagarespeto sa mga tigulang. That means I do not respect the elderly. Nagarespeto ako sa mga tigulang. Wala ako nagarespeto sa mga tigulang. Nagabulig ako sa akon pamilya. I am helping my family. Wala ako nagabulig sa akon pamilya. I am not helping my family. Nagabulig ako sa akon pamilya. Wala ako nagabulig sa akon pamilya. Nagakadto ako sa simbahan. I am going to church. Wala ako nagakadto sa simbahan. I am not going to church. Nagakadto ako sa simbahan. Wala ako nagakadto sa simbahan. Nagaselebrar kami sang kaadlawan or sang birthday. We are celebrating a birthday. Wala kami nagaselebrar sang kaadlawan or wala kami nagaselebrar sang birthday. We are not celebrating a birthday. Nagaselebrar kami sang kaadlawan. Wala kami nagaselebrar sang kaadlawan. Nagapreparar ako sang pagkaon. I am preparing food. Wala ako nagapreparar sang pagkaon. I'm not preparing food. Nagapreparar ako sang pagkaon. Wala ako nagapreparar sang pagkaon. Nagadala ako sang regalo para sa imo. I am bringing a gift for you. Wala ako nagadala sang regalo para sa imo. I am not bringing a gift for you. Nagadala ako sang regalo para sa imo. Wala ako nagadala sang regalo para sa imo.
Nagakalipat ako sang akon mga gamit. I am forgetting my things. Wala ako nagakalipat sang akon mga gamit. I am not forgetting my things. I am not forgetting my things. Nagakalipat ako sang akon mga gamit. Wala ako nagakalipat sang akon mga gamit. Nagakadula ang akon yabi. My key is getting lost. Wala nagakadula ang akon yabi. My key is not getting lost. Yabi or liyabi. Nagakadula ang akon yabi. Wala nagakadula ang akon yabi. Nagapangita ako sang akon hinigugma. I am looking for my loved one. Wala ako nagapangita sang akon hinigugma. I am not looking for my loved one. Nagapangita ako sang akon hinigugma. Wala ako nagapangita sang akon hinigugma. Nagahulat ako sa imo. I am waiting for you. Wala ako nagahulat sa imo. I am not waiting for you. Nagasalig ako sa imo. I trust you. Wala ako nagasalig sa imo. I don't trust you. Nagasalig ako sa imo. Wala ako nagasalig sa imo.